Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kamusta naman mga pinalangga na ito ng mga tagpalamati mayong hapon sa inyo tenan? Welcome naman sa Miyerkules ng edisyon sa This Is My Life. Marso 30, tuig 2022. Hindi niya katapusan nga adlaw sa bulan sa Marso kundi bispiras ang katapusan sa bulan sa Marso. Kaya nga itong Marso tubtob 31, di ba la? Gani sa itong dira nga mga iloy, sa itong sining mga budget officer sa sulod sa itong panimalay, mapaabot-abot naman na iabwas nga adlaw. Gani relax lang kita nga mga asawa. Relax lang ang mga mama nga may mga kabataan, nga may mga trabaho, hulat-hulat lang kung may iduhol, salamat kung wala lang, na? Tapos iban kumod-kumod lang. Okay na tito, kamusta ang panyaga naton, na? Ang aton pagpanyaga, ano naman ang aton ginsaluhan? Karon dugay-dugay ma-share ta tito Wilma kung ano man ang akon na paniyaga iya kaina mga anak sa kabudlay paminsaron mag-adlaw-adlaw mabudlay makapoy pa kung wala ka pan kuuton kag ibakal ti o gid panampuay pero kinanglan yuhom bisa nagapanampuay gani relax lang ka mo dira samtang nagasulusandig na nagaibandera nagahuluhigda. Ang iba naman dira iya nagapiyong-piyong ang mata nagapahuway-huway pahunay-hunay lang kay ti nakapatunaw-tunaw na mo na. So ano man ang inyo ginahimo dira sa inyo tag sa kanahamtangan, importante is of the night kita diri sa This Is My Life. Upod sa inyo kubus nga alagad si Tita Wilma tugtugtak na alas 3 iya sa sininga hapon nga lingawon neton kamo. Pero una, kung gid ngay pamangkot, anong panahon da si inyo, be? Sa kutob sa malabutan sa ngayon, pagpangalagad sa karon niya nga hapon, kay diri sa amon, mapaang kag mainit, pero may partis ang kahawaan, iya sang dakman wasang Bacolod nga may ara iya galom, na? Pero paabuton tagid ang masingki. Kag mainit nga panahon, ang heat index bilang nga babatyagan but sino kainiton nga babatyagan sa aton sinilawas amo na iyang aton tulutan awon hindi tulutan awon Tita Wilma kundi bulubatyagon di bala kinanglan batyagon tagid ina kag masiling maneton karon iya nga adlaw ano mga plano na naman ninyo planuha bininyo kung ano mga himuon ninyo sa palabuton iya nga si Mana Santa kay dali na gidlang pila na ari na ta sa ikaapat nga simana sang Kwaresma mo, di bala? So, nagahilapit na lang iban nga plano na nga magbakasyon at kung diin sila mabakasyon upod sang ila kabataan, ang iba nagaplano kung diin sila ma-sleepover or let's say,
mas spend for how many days sa mga resort or kundiin man dira iya nga mga lugar, no? Maka-unwind, magka-banding-banding upod sa mga palangga iya sa kabuhi. Sige, planuhan nyo lang palabot nyo lang kay Tita Wilma, kay tinguhaan taman kung ano man ang atong mapaambit sa inyo iya sa palabuton nga Semana Santa. Okay, kagaron nga panahon, dali lang gid. Karon na mainit nga panahon, Tita Wilma. Ang aton mga palangga nga mga tagpalamati nga upod neton sa ilang mga radyo, no? Relax lang kamo dira. Ara kita nag-updenay sa 684 kHz, no? 684 kHz. Kag sa ito naman mga palangga nga mga viewers, na listeners dira sa Facebook Live. Pagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Ano pagid Tita Wilma, magluwas sa amon sini Facebook page nga makitaan ninyo kag maupdan ninyo sa Facebook Live. Ara pa dira ang mga natipon, ang mga matipon nga mga balita sang amon sini news center. Sa liwat suliton ko mga flash reports, breaking news, mga nagakatabo sa palibot sa aton pungsod Pilipinas kag sa iban pagid nga pungsod, no? Kag mga updates sa mga nagahilapit nga election kay tinaga-countdown naman mo. Kung pila na gid lang ka adlaw antes iya ang adlaw sang pinili ay lokal kag national elections, di ba la? So kinahanglan preparahan nyo man ang mga anak pa mo kinahanglan sa mga qualified voters na kinahanglan preparahan nyo man ina. Kag magluwas sina, sa YouTube, pwede man kita ka-updanay as long nga nami ang internet access nyo, baskog yung inyo ang internet plan. Siyempre, nami, no, pwede kita ka-updanay magluwas sa inyo laptop, iPad, cellphone, kung pwede siya mag-connect sa television ninyo dira sa inyo flat screen, maka-updanay kita via YouTube. Search nyo lang sa YouTube, Action Radio Bacolod Live na. Pwede man ka mo makabisita sa amon sininga website. Sa amon website, may radyo man dira, pwede nyo man mag-click. Pero kinahinglan maglang inaanay ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Sa inyo naman, anay, mga greetings karon. Inyo mga greetings, inyo man nga mga reactions, inyo man nga mga opinions, suggestions, sa aton man matalakay sa sininga hapon sa mapaambit ni Tito Wilma, plus pas ang sulat man nga aton basahon sa siniiya nga hapon, kag ang aton tagsa ka horoscope, agi sa aton tagsa ka zodiac sign. Ara nga aton text hotline, na pwede ka mo dira magka-text, padala nyo lang kay Tito Wilma diri sa aton sini text hotline 0963-757-0874, again 0963-757-0874. Sa aton sini FB Live, may chat room man kita dira, na? Para sa aton sini mga live viewers, pwede man kamo dira makasend sang inyo mga messages, pwede man ninyo ma-like, no? Ma-heart-like ang aton sini programa, This is My Life. Pwede man ninyo ma-share pakadto sa inyo mga palangga nga ato sa mga malayo nga lugar para bisan paano makabulig kita sa ila sa pagbulong sang nabatyagan nila nga kahidlaw diri sa aton sa Pilipinas, diri sa aton sa Negros, diri sa Bacolod, kundiin man kamo nga bahin. Kapaagi sa mga programa sa Action Radio, mabatyagan nila nga do ara lang ko sa Bacolod, do ara lang ko gyapon sa Negros, do ara lang ko sa Western Visayas. Na kung mabatian ang Action Radio Bacolod, kay mabatian nila iya hiligay noon mo, na di bala? So bisan paano kag makapadala man sila mensahe sa inyo paagi sa mga programa sa Action Radio Bacolod, sa mga public affairs program, sa mga entertainment program, sa aton sa This is My Life, and of course sa aton man mga drama na malingaw na sila sa mga matahom nga drama sa Action Radio Bacolod, kay ara man gina-post na ito. So, makapamati lang na sila iya. Okay na. Basta nga, wala sila sa trabaho. Diba? Okay na ina, Tita Wilma. Ay launa 43, Action Radio Philippine Standard Time. Sa nahambal naman na ito, kay since ang itong panahon tama gidya kainit, na tama gidya kainit, ay mamangkot ko kay kainit, amon tig-alataki sa mga permi may ginabatsyag sa ulo bala, na sakit sa ulo mapaamo kay na, pero abi ko anay bala na hindi man naman sang una patutuwi sang wala pa ka nakabalo, no? Ang siling sakit sang ulo
isa lang ka klase, no? Gali kay damo man nga klase ang sakit sang ulo, no? May ara nga amo na siling nila types kuno sa nga types of headaches na may ara nga tension headache. Na baluon naton akon ko nanong tension headache. Hibaluon man naton ang migraine headache. Kag ara man may cluster headache nga ina. Pero ining tension headache nga ini na ang feeling mo balang pamatyagan mo sa imo ulo, do may headband ang imo nga agtang ari lang na di siya yaho na ara lang na siya sa imo agtang na yon ang kasakit. So makasiling man ikaw nga po nano na nga sakit sa ulo kung daw ari lang ni sa akon agtang na kag feeling mo sang imo bala agtang nagahugot ang imo agtang kag ang imo likod nga parte sang imo iya nga ulo na amo na siyang ginitawag iya nga tension headache. Masin tension ka-tension ka sa mga problema, ka-tension ka wala no di mo bulsa magamo sila maka-stress pa bo nga mga anak kuno mo. Nga kun ari balam focus ka bala na itawi sa tension headache, no? Kun uyatan mo ang panit, no? Ang panit diri sa ulo na iton sa agtang. Sakit sang sa aton agtang kag sa aton ulo. Kasakit sang aton scalp na sakit ang aton scalp amo nang imo siya mabatyagan. Masakit ang imo scalp amo na imo batyagan pagkatapos masakit imo liog, imo abaga ina tungod man sa sobra nga stress, sobra nga kaakig nga mo lang gina to self mo lang gina suppress mo na kag ang kakulba nga mabatyagan mo, ang kasubo nga mabatyagan mo baw. Amo na siyang ginitawag nga tension headache na isa ina siya. Ang migraine headache naman nga ginitawag kung kaisa ang migraine niya usual ko na nang ginambal sa inyo nga mabatyagan mo yan sa migraine headache half lang nga parts ng imo ulo ang nagasakit, di ba? Hala katunga lang nga parte sang imo ulo tapos nagalingin imo ulo nga nagalingin imo ulo kag feeling mo sorry kung may nagakaon dira feeling mo daw masuka ka sa kasakit sang ulo mo ano pag itawe kag very sensitive ka sa kasanag tuod na magtulo ka sa sanag silaw-silaw daw masintak daw mambuslo ang imo nga mata na kag ang sobra pagid nga kagahod na kag isa pagid do pamatyagan mo do kakapoy no sakit imo half parts ng imo ulo imo mata galuha-luha amo na siya feeling mo do masuka ikaw ay no pagid so very sensitive ikaw sa kasanag no matyag mo kasilaw gid kaayo kagahod kaayo na ina makabig na ton nga migraine headache. Kag ang cluster headache naman, no? One was say cluster, gapinulun-pulun daw mo na bila. Munang isa magsiling nga cluster clouds, nagapinulun-pulun nga mga panganod. Pero ano ba lang cluster headache nga ginatawag? Ang cluster headache, ang kasakit sang imo ulo, nagakadto sa imo mata. Magluwas sa imo mata, do feeling mo ang imo face bilang imo nawong nagasakit man, ang imo liog, ang imo abaga, naamo na siya ang cluster nga do hindi mo maintindihan sakit akon ulo sakit akon guya liog hasta sa abaga kung ano amo ina siyang ginitawag nga cluster headache one part lang na ang amo man na one part lang sang imo siniduha ka mata masiling ta makitaan mo bot sing duwaton mata ang isa mo ka mata, basta may cluster headache ka, nagapula-pula na siya. Tapos, ginasipon ka. Kagkatuyong gid sang kasakit. Tiyan, paano ba hindi magtuyong, Tita Wilma, kay ang kasakit halin sa imo gani, halin sa imo mata, pagkanto sa imo nawong, ang imo batyagan, tapos may sipon ka pa, tapos gapula, imo isa ka mata, pala nakit pa imo abaga. Amo inang ginatawag nga cluster headache. Ti ano ma-suggest na to dira kung may ara kaya migraine headache na likawan mo lang inang mga pagkaon nga magka-trigger
sang imo sini migraine. Kaon ka gidya ba ko naga-diet ka bi, let's say, wow. Amo gina, ako yung mabadsyagan ko kung gutom ko, magsakit ulo ko. Sakit ulo ko man. Gutom lang ni guro. Kung nga makakaon ka nga madula man, na isa ina siya. Kinahanglan na kaon ka gid 3 regular meals na pamahaw panyaga panyapon hindi ka gid mag-skip. Amo na kamo nga mga kamo nga mga naga-diet, gakatingala lang kamo, di bala? Nagakatingala kamo nga permi lang sakit ulo ko na inatungod nga gina-control nyo man ang kaugalingon nyo. Pero ang husto nga pag-diet, kaon kamo 3 times a day, mga regular meals. Pagkatapos i-ano nyo lang balansihon nyo lang ang ginakaon nyo, kag-kontrolon nyo lang inyo kaugalingon sa pagkaon. Bisan ga crave pa da ka mo, kuha lang part of it, para nga mabulong lang. Tapos inom tubig, okay na siya mapamo ka na bala, no? Kag kinanglan gid man, inom ka gidamo tubig, dugay-dugay tubig para sa imo migraine. Kag kinanglan may enough ka gid nga rest. Tulog, husto nga pagtulog. 6 to 8 hours. Gid kinahanglan mo. Hindi ka magsobra-sobra kapag kapoy, hindi ka magsagad sobra-sobra sa pagpulaw. Kay batyagon gid ina sang imo ulo. Kung mag-exercise man ikaw, piliun mo ang masarangan lang sang lawas mo. O kung inang mga mamag-an lang, oo, hindi malain ang mag-exercise. Tanan kita, di ba, gina-advise sa aton tanan, kinanglan may exercise kita adlaw-adlaw. Let's say mga 20 to 30 minutes a day, 3 times a week, di ba? Kinahanglan gid, pero depende sa kondisyon sa atong lawas kag kun ino nga klase sang exercise ang dapat naton himuon, di ba la? So kinahanglan kay nga kun hindi man fit sa imo ang klase sang exercise, isa man na mo resulta magsakit ang imo sini ulo. Kag isa pa gid relaxation technique. Isa sa mga pamaagi nga maka-relax ikaw. Massage, no? Magpamasahe ka. Hindi ka magpamasahe sa, syempre, hindi naton makaya ang bayad, no? May ara man dire nagapamasahe, pero masuggest gid ka mo. Observe lang ta, na? Sang health protocols. Okay lang mag-face mask. Bisan sa aton lang mga katupad balay nga kabalong magmasahe, pamasahe ka, pero observe lang kita sang husto nga pamaagi, na? Para nga safe kita, kay nga, panahon ta subong niya, hindi ta pa na siya iya malahug-lahugan kay man magsalig lang ta nga dawala naman askihon ta ni pati kana hindi gid kay basi kibuton lang kag mabudlayan ikaw kamahal magpa-ospital. Di ba laki nanglan magpamasahe na makabuling na sa imo sa pampa-relax. Sa mga naga-meditate nami man na, di ba la? Yes, meditation nami gina sa sakit sang ulo. Kag isa pagyed, pwede man nga maligo ka sang malabaab nga tubig. Hindi tugnaw, hindi init, kundi malabaab. Warm water, na? Kay nga makabulig gid na para nga mapahagan-hagan ang kasakit sang ulo mo. If not, may ara pagyed i-cold compress mo. Ang masakit mo nga ulo, cold compress lang, na? Hindi gani kung mga muscle mo naman ka pala nakit, ang imo mga maskulo, mga kaunuran mo, pwede mo siya nga warm compress. Kaglikawan mo gid ang sobra-sobra man nga pagpakapoy. Pati na ang sobra-sobra nga pagpainit o kon tiner sa lugar nga tama ka tugnaw ay isa gina makapasakit sa ulo, especially karon abi no sa aton halimbawa lang istorya naman lang na ni Tita Wilma pero tuod ina siya na isa pa hindi kita magpainit from 10 a.m. to 3 or 4 p.m. kay ina kasingki-singki gid sang kainiton na kung maglakat ikaw, magwa ikaw sa inyo balay, malakat ikaw, maayo lang kung may salakyan ikaw. There, kung ang salakyan mo. Pero kung pareho isa aton man nga nag-commute, sakay sa jeep, na sakay sa tricycle, di magpainit ka gina, makadto kabi sa SSS, dason makadto kabi sa LTO, makadto kabi sa BIR, tipinsaron mo na magwa, magsulod,
makasakit gid yang ulo mo kay nga perti-puerti gid ang init. That's why nga kun halin ka sa tama kay init nga lugar, antes ka magsulod sa mabugnaw nga lugar, pabilin ka na isagwa sa portahan. Mga 5 to 10 minutes before ikaw magsulod. Kung magwa ka naman, pagwa mo man sa puertahan, sa main, sa exit, no? Sa exit. Pagwa mo dira, hindi ka na magdiretso, kay tigadali ka, pero importante, bisa nagadali ka. Talupang dagin ang kaugalingon mo. Ulik din kaugalingon mo kay baw, masiling ka ba, daw maliak ang ulo ko sa kasakit, di ba? Pero syempre, kung daw sakit sang ulo, nga daw sobra na gid, di ba? Sobra na gid nga kasakit sang ulo, sobra-sobra nga paglingin, tapos sorry against, kung nagasululuka ka na sang kasakit sang ulo, daw feeling mo, daw wala, nabalansi ang lawas mo, tilainan na iya, tapos ginahilanat ka pa, di gani, sa sobrang kasakit sa ulo mo, nagakalipong ka, may something na nasa lawas mo. Nga, nagakinahanglan ikaw sang medical attention. Kinahanglan mo na nga magkadto iya sa doktor. Basta amo na nga mga pagsakit sang ulo. Pero kung ang imo man lang yung ginabatya nga kasakit sang ulo, pareho sa mga na-mentionar ni Tita Wilma, di ba la? Sa ara sa types of headache, yes, pwede ginaiya, na? Pero kung sobra-sobra, ano gani hambal ni Tita Wilma, nagakinahanglan ina sang medical attention. Kung nagakinahanglan sang medical attention, may something wrong sa atong sinilawas. Importante na, mga anak, hindi pagpabay ang inyo sinilawas. Okay? Ina man ang ma-share ni Tita Wilma, kay ti ina usual na nga mabatyaga naton, ilabi na sa kaon nga mainit ang panahon. Gani, pero hindi gin magdula tubig stupad mo ha. Kinahanglan, bit-bit gid tubig. Uyat tubig. Kung dakong imo ilimnan, kung ara ka lang dire sa balay, bisan ga pungko ka man or nagahigda ka man, ara lang siya. Kay from time to time, bisan ara ka sa sulod sa balay, nagaka-dehydrate ka man, kay nga ang kainiton sa sulod sa balay, makapamalaman sa lawas mo. So, kinahanglan, i-hydrate mo gid sa inom lang tubig na. Okay na siya, Tita Wilma. Kabay pa nga makabuling naman ina para sa inyo. Karon iya nga hapon, 1:55 Action Radio Philippine Standard Time. Kag isa pa gid nga makapabulig sa ito ang mga produkto sang Doc. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibaloa ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DCR. Okay, sa ito naman din ay mga naka-online. Hi and hello, good afternoon. Ada nakaupod sa ito na online si Gloribel Mondia Brillantes. Ma'am Gloribel, good afternoon. Thank you, Gid. Kag halinon tayo sa babaw, wala. Okay, Joel Gubaton. Okay, kung nakambalik, Sir Joel. Okay, nga no, Sir Joel. Thank you, Gid, sa pag-upod sa This Is My Life karon nga hapon. Yesal Malumina, mayong hapon. Kag kay Sir Ray Flores Barrioga, mayong hapon titowe. Ada man si cute Athea Kim Iriman. Hello, Tito We. Nakasmile pa na Mayong hapon action, Tito Wilma. Pigaw signal sa globe on and off. Mamati lang ko sa radyo. Hihihi. Okay, Ma'am Ana Sinoro. O pagkatinguha pa na siya nga makapaydala sa This Is My Life sang Big Heart. Thank you, Gid. Aga, bayad man kami. Ginreklamo na pigaw. Manuya pa si Ma'am Ana, oo. Okay, Juvie Munares, good afternoon. Salamat, Gid, kag Marilo Trevilla Catinoy, salamat man. Hi, Tito, good afternoon sa imo present naman kami diri sa may sa may Celine Homes. Ari ang mga suki mo, nga tagpanamati. Thelma Iguico, Lydia Bibing, Jennifer. Stay healthy always, Tito We. God bless you and your family. Sa inyo man, tag sa kapamilya, Miss Virgie Alpinda. Thank you so much. Ever since, wala gid problema, subong pigaw gid. Hindi namin gurong chimpo, mama. Ignore. I-ignore mo na lang. Thank you, good ma'am. Ma'am Jinky Del Nagdon, mayong hapon dito, Wilma. Yes, ma'am, good afternoon. Tamyaw man kay Mr. Beboy Villasor, of course, Vanessa Mayo, and Dirk Mayo, Noel Amari, Lily King, Alma Olegon, kay Sir Alex Montesa, Melili Uligo, Michael John Season, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, Gid, from Arizona, USA. Ma'am Jinky Delegdon, thank you, Gid, and thanks for the stars you sent. Mayong hapon, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Salamat, Gid, Tito Wilma. Yes, Sir Antonio Beronio. Salamat man. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. From Good Afternoon Action Radio from Hermelinda Homes, Mansilingan. Listening, Gid. No, thank you. Sammy Roger Awing. Sir Sammy, good afternoon and thank you. No, sa mga listeners na itong dira sa may Hermelinda Homes sa Mansilingan. Speaking of Mansilingan, especially dira sa may Bangga series na mga listeners na itong dira. Thank you so much. No? Zuzette Pahimargen. From Barangay 33. Sa mga taga Barangay 33 dira, salamat man kag mayong hapon. Erna Rose Querido. Hi, Ma'am. God bless you. Yes, thank you, good Ma'am. And good afternoon. Okay, Evelyn Martires, salamat gid sa imo, Evelyn. Good afternoon kag kay Nining Lisa Pedero kag Ayusha Eve Ocalinas, no? Ayusha Eve, no? Ocalinas. Salamat gid na. Ray Flores Barrioga. Salamat gid.
Cindy Anita Lumangyaw from Hong Kong. Hi, good afternoon. Thank you. Good kay July Harabe. So, enough lang nanay. Balikan lang kamo karon liwat ni Tita Wilma. Ay, dali lang gid gali ara. Pagali si Sir Alex Montesa. Tita Wilma, mayong hapon lang da. Okay, thank you gid sa pag-share. Ari lang ko din naga-monitor sa imo. Dari lang ko anay mag-greet. Kay daw halos greet na ni Ma'am Jinky. Thank you gid, Tita Wilma. Okay, salamat gid, Sir Abaw. Basta ara lang da kamo. Okay na na. Happy na na si Tita Wilma, ana. So, relax lang anay kamo dira. Balikan naman kamo dugay-dugay ni Tita Wilma. Kay mabasa si Tita Wilma sulat dugay-dugay. Okay? The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Pongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years. Philippine Standard Time. Salamat gid sa gin-share mo ni share mo inday Ronald Hida trabahin mo taran ko nang imugin send sa akon karon kay kinanglan ma-focus ko na kay nagagamit man sa said panyawan linament oil mo ano na namian ka. Okay, ang hambal ni inday Ronnie travalina bug nga pagi titawe ang akon sudan mainit nga hapon linabog nga pagi among sudan itutuayan nga ga-monitor lang ko di while general cleaning he. Sino'y nagluto na ako sa linabog depende sa pagluto mo na di ba? Okay, thanks gid in the Rons and good afternoon lang dira. Okay, Suzette Pahi Margen salamat man dira sa Barangay 33 kay Hannah Rose Queredo may salamat mamayong hapon lang. Hi, Sir Armando Cabiles. A long time no here. I'm here in Las Vegas. Monitor lang kami sa imo. Thank you, good sir. Okay, kay Ma'am Jean Osiser. Kay Ma'am Jean Osiser, good afternoon. Salamat man sa imo. Kay Ma'am Christine Minies Villalobos. Okay. Sa ako yung maaara lang kamuda, lingaw ko, resistensyado, gigo kag inspired para sa inyo, pamok na bala. Siling na 8535, Tita Wilma, kamusta na ikaw, dira? Ari naman ako, tita, nagamonitor sa inyo, dira sa Action Radio, sa Isabela ni Gali Adawe. God bless, take care always. May damo gid nga salamat, although nga wala mo gin mention na imong ngalan. Salamat gid. Ay, Tita Wilma, kamusta na? Kamusta ka na kag sa mga staff sa Action Radio? Okay, good afternoon gid sa tanan. Tita Pagwitman Palangga ko si Edward Cerudo, no? Si Edward Cerudo sang Isabela mayong hapon lang da sa imo langga, ba mista na ka kag halong kada permi. Panamyaw halin man sa palangga mo Inday Ann sang Bagao City 96.9
98. Nakita nyo lang ng mga nagapalanggaan na kundi daw kanami lang iya. O dira naman sa may barangay Talaptap, La Castillana, ara sila sa tunga sang kampo. Si Tata Ilongga kag JR Tolentino, ara sila sa may tunga sang kampo. Halin sa kay 5696, salamat gid. Kag halong-halong lang gid kamo sa tama kainit nga panahon ha. Okay, Roses Raymond sang Maaw, bago salamat gid si Raymond ang nagbabasang La Castillana. Okay, 37, salamat gid. Alas 2:18, Action Radio Philippine Standard Time. Mabasa na si Tita Wilma sa atong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang aton sini pagbabasahon nga sulat sa siniya nga hapon, taga Negros Occidental lang siya daw, hambal niya, no? At tawi butang mo lang Negros Occidental. Paagi man sa personal account ko naman niya sa Facebook niya ginpadala. Di sa iton Facebook page ng Action Wilma Suweton. Nagapatawag siya kay Vina, kag ang sulat ni Vina nagasiling. Dear Tita Wilma, kumusta lang sa tanan-tanan? Avid listener man ako sang Action Radio Bacolod. Kagluyag ko man nga i-share sa programa nga This is My Life ang isa ka natabo sa akon kabuhi. Ako gali si Vina sang Negros Occidental, hindi ko tuod nga ngalan. Ang akon lang gusto ko mabatian halin sa imo ang imo advice na tungod ini sa sikreto nga hasta subong wala pa nabalaan sang akon pamilya. Tita Wilma, may bata ako sa lain nga lalaki. Ginpamataan ako sang upod ko sa trabaho sadtong nagaobra pa ako sa Dubai. 21 years na ang nagligad. Abi mo napilitan ako nga ihatag ang bata sa iya amay, tungod hindi ko kabalo kung anong akon himuon. Kag nagamuhan gid ako. Kag hindi makadesisyon kung nga amo sina ang akon ginhimo. Kung sa iya amay ginpadumdum ko man sadto nga tion, nga sigurado maayo ang mangin kapalaran niya tungod may kwarta ang pamilya sang iya amay kag maayo ang trabaho sa Dubai. Samtang ako naman, pigado lang ang amon pagpangabuhi sang panahon nga ato. Natago ko ini, hasta subong, bisan may bana na ako. Kag matawhay nga nagapangabuhi upod sa iya, kag may duha kami kabata. Tita Wilma, ang nagpabusong sa akon may asawa man sadto nga tion. Pero ginbato niya ang bata, kag ginkabig niya nga tuod-tuod niya nga bata. Ang asawa siguro, no?
Subong ang problema ko, kay gin-contact ako sang amay, kay nakita niya ako sa Facebook, kagusto ko no sang bata nga magpakilala sa akon. Nabalaan sang bata ang likom sang akon pagkatawo. Kag siyempre, ang iyaman pagkatawo. Ginakulit niya ang iya amay nga nagasiling gusto niya ako makilala. Inasubong ang akon problema. Kung ano bala ang dapat ko himuon. Basi bala Tita Wilma kung mabalaan sang akon bana, hindi niya maintindihan ang paathag ko. Kag base, mangin rason pa ini sang amon pagbulagay. Kabay patita nga matagaan mo ako sang nagakaigo nga advice nga makabuligid sa akong sitwasyon. Dako gid ang pagsalig ko nga mabuligan mo ako sa akong problema. Salamat gid sa pagbasa, mamati lang ko. Vina sang Negros Occidental. Okay, sa itong letter sender sa imo Vina, na kung din ka man nga bahin diri sa Negros Occidental, at hindi naman na paghihambal. Pero Tita Wilma kabalo kay nag-chat kita iya nga duha, na? Anyway, una-una sa tanan, madamo gid nga salamat. May damo nga salamat sa pag-share mo kay sa pagpangayo sa aton sini opinion sa aton man piece of advice na tungod sa imo sa sitwasyon. Pero antes man, sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa ilang mga radyo, sa inyo man mga cellphone, pwede man ninyo ma-share ang inyong mga opinion kag maayo nga advice para sa atong letter sender. Gina-appreciate gid na igid ina ni Tita Wilma kag ginaabi-abi. Kag sa aton man mga nagaupod sa live, no, pwede man kamo maka-share. Hatag kamo suggestion para sa aton sini letter sender nga si Inday Vina, no, si Vina sang Negros Occidental. Anyway, Vina, tandaan mo gid amo nang ginahambal ni Tita Wilma as always nga wala iya sang sikreto nga magapabilin nga sikreto. Nga mo nahambal nila mo nga siling nila wala sang likom nga hindi mabuyagyag. Kay maabot gid ang panahon nga hindi na ina pwede nga tago-taguon pa. Managilot gid ina kag mabuyagyag kag mahibaluan ken. Kita mo sa kalawigo na sang panahon, 21 years, but galing way mo na hambal no kung bayi or laki ni mo sining bata na nahibaluan niya na ang nami lang gid una kay siguro wala man gintago sang amay kag sang ginakilala niya nga iloy ang iya pagkatawo. That's why nga gusto gid niya nga kilalahon ang iya biological mother. Wala sang malain dira. Galing kay ang kahadlok ara sa imo. Tungod ina sikreto. Likom mo sa imo kabuhi. Likom mo sa malawig nga panahon, sa itong panahon nga nagatrabaho pa ikaw sa iban nga pungsod. No? Especially dito sa Dubai. Pero sa kalawigon sang inyo pagpangabuhi sang bana mo kag may duha ka mo kakabataan, siguro bisan paano maintindihan niya ikaw, na itiming mo be, na? Pero antes gid sang tanan-tanan kung ano man ang planuhon mo nga himuon, kung ano man ang imo plano nga pagplastar, kung ano ang dapat mo himuon, magpangamuyo ka, na? Ako as always ginahambal ko gid. Ano man ang sitwasyon naton sa kabuhi, dapat tanan nga tion ara siya nagaupod sa aton. Ha? Una-una gid Vina, magpangamuyo ka. Magpangamuyo ka, magpangayo ka sang kapatawaran sa sala nga nahimo mo sa imo anak. Sa mortal sin, nga nahimo mo man sa imo actually inaiya na kung akon panumdumon
bata mo siya, no? Bata mo siya sa pagkadalaga. Kay wala pa ka mo sa why the time mo. Kay 21 years na, di ba? Pero sa gihapon, hindi man na, mortal sin tungod nga, nagbutig ikaw sa iya. Gintago mo. Nga tani, imo ina ginsugid sa iya antes kanyang pamana sa iya. Di ba? Mas nami nagid lang siguro, no? Sigurado ako mabuot ang banaw mo. Kag ikaw man nakabalo kung bala mahinang panon siya, understanding ba, no? Mahinang panon siya, ikaw nakabalo kung mapinasensyahon siya. Ikaw man nakahibalo kung do ano kasangkad ang iyang pagpasensya kag ighalangop na kung may ara gin man siya ginaangkon sina pangamuyo ipagkid nga magasangkad ang tanan para nga mabanto niya kag mapatawad niya ikaw. Mapatawad niya ikaw sa pagtago mo sang imong likom sadtong panahon nga dalaga ka pa. Inang nami bilang iya mood. Inang nami iya mood kag amat-amat lang. Amat-amat lang. Hasta nga maglabot sa point nga may sugid ko bala sa imo. Magsilingan ko daw basi mga kingka, baka pa mo pa na bala, mas hindi mo ko mapasaylo, mo na bala. Ti kung makita mo na yung iya reaction mo kung magsiga matay kag daw maglisik, ti daw lang ala. Pero feeling ni Tita Wilma, Indevina, maintindihan ka gid niya. Importante is, wala niya gintago forever. Ang importante is, wala niya nahibaluan sa iban, wala maghalin sa iban, kundi mismo sa imo kaugalingon. Magpangayo ka sang patawad sa iya. Pero una, up there, di ba, magpangamuyo ka, kag mangayo ka gid sa iya guidance, kung paano mo inaplaster sa bana mo, pangayo ka patawaran, kag magpangamuyo kung paano mo inaiplastar, giyahan ikaw, nga mangin maayo lang ang tanan, pangamuyuan mo gin nga mabaton sang bana mo, ang imo nakalikad. Kag for sure, siguro ako hindi ko magpamensar sang negative. Aralan kita sa maayong nga resulta. Siguro malipay pa na siya, na? Kaya nga, ginsugid mo sa iya, ang tanan, sang sa, kung hindi ka magsugid bala, no? Taguon mo lang gihapon sa iya, pagkatapos, makikita ka sa bata mo, na wala man siya gihapon kabalo, pero kung masugid mo na sa iya, kag daw nami ang iya nga pagbaton, kag daw naintindihan niya ikaw, Vina, sugpon mo na lang dayon sa iya. Nga gusto sang anak mo nga makita ikaw personal. Hambalon mo siya nga dako na gid siya, kag naintindihan niya ang mga nagkalatabo tungod wala man gintago sang iya amay. Kundiin ang bata. Plastan mo sa iyang tanan, wala ka taguon, kinanglan, mangin transparent ka bala sa iya, nga wala ka na sang hipsan pa, wala ka na sang ibilin pa sa imo kaugalingon, kundi gintuad mo na ang tanan sa iya. Amo man lang importante, Kag mas nami paged, nga kung gusto mo, pwede mo man kumaupdan, di ba? No? Kung gusto mo, pwede mo man kumaupdan sa pagpakikita sa bata nga ina, para nga maariglo na balang tanan, ka mag-intindihan na ang tagsa-tagsa, kag makapangabuhi na sang tayuyon, na, kay nga hindi tayo mapaktan ang dalagan sang aton kabuhi kung ano matabo sa aton, di ba la? Basi, kon na kon wood, hindi lang mapaktan, mas nami ginmanap, pasugtan mo ang imo sini anak, kag mas nami pagid, kon mahibaluan as early as ang bana mo. Amo na lang balhin mo. Kag ipasa Diyos mo na lang ang tanan. Kay ang tanan nga nagkatabo sa aton kabuhi, hindi ginaton mapaktan, wala kita makahibalo kun ano matabo sa kabuhi tabwas. Wala kita makahibalo kun bala happy kita buwas o kun may problema naman. Kay nga may mga hitabo nga sa diin Diyos lang gid ang nakahibalo, di ba la? Ang aton pala abuton, ang buwas kag ang mga madason kag pala abuton sa aton kabuhi, siya gid lang aton tugtuga ang nakahibalo sina.
Amo nang siling bala nga, everything happens in this world has a purpose. Di bala? Tanan kita. Tanan, wala exemption. Nga rita sa kabuhi, nga rita sa kalibutan. Nga gintagaan kita kabuhi. Anong purpose tadi sa kalibutan? Anong misyon naton sa kalibutan? May rason ang Diyos nga natabo ina sa kabuhi mo. Amo pa na ang imo to kibon, kag dira mo pa ina mahibaluan sa ulihi. Diba? Dumdumon mo, ha? Dumdumon mo lang, ikaw, instrumento sa Diyos. Nangin instrumento ikaw para nga madala or mabusong mo inang bata kag mabunag diri sa kalibutan. Kag dumdumon mo, wala ikaw nag-commit sa mortal sin nga ginpatay mo or ginkuha mong kabuhi sang ginabusong mo. Kundi gintagaan mo siya kahigayunan nga makitaan ang kalibutan. Nga makapangabuhi man siya sa kalibutan. Kaya nga, may right man siya. Kaya, kung ikaw anak sang Diyos, ako anak sang Diyos, siya anak sang Diyos, kita tanan anak sang Diyos. Kung siya nga natao sa kalibutan, may purpose man ang Ginoo para sa iya, di ba na? Lain-lain ang ating purpose diri sa kalibutan. Maimo, maimo wala kay kabaluvina, gamiton gali siya yan ni Lord sa isa ka masiling ba na naton makahulugan nga misyon, dako nga misyon para sa kalibutan. Kay tandaan lang na naton tanan nga mga bata nga nataw diri sa kalibutan ano gani basta kabatan children of God. Instrumento lang ang aton sini kaugalingon nga kita nangin iloy nila. Ay ho, amo na nga makasiling kita nga kung magpa-abort gani ang isa ka babae nga nagabusong naman sila ay dugo paman lang to, wala pa to kabo, hindi. Once nga ma-delay ka, may pitik na na. Kung may pitik na na, may kabuhi na na. Tandaan nyo gin. Kung ihulog ninyo ina, mortal sin na ina. Kriminal na ikaw. Na kag-abi ninyo kung ano, wala katapusan nga silot ang ihatag sa inyo sa mahal nga Diyos. Kamu nga mga iloy nga naghulog sang inyo mga baby. Ha? Pero si Vina maayo lang kay wala niya inaginhimo, hindi pala hindi Vina. Gani tub-tub temprano pa isugid na ang tanan sa bana mo. Tanan nga nagagamo sa pensar mo ipautuwas sa iya kay maimo makabulig pa siya sa imo. Kag tandaan mo ang kamatuoran, ang katampad, ang pagpautuwas sang tanan nga mga ginatago amo makahatag sa imo sang kahilwayan. Makatulog ikaw sang maayo, mangin mamag-an ang tanan para sa imo, mangin malinong ang paminsaron mo. Kag magapadayon ang pag-upod ninyo mag-asawa upod sa inyo kabataan nga mataway kag malinong. Girl, wala ka ginapabayaan sa mahal nga Dios. Buligan ka gid niya. Hindi mo gid pagkalimtan ang pagpangamuyo before ka magtulog, pagbugtaw mo sa aga, kag mag-ask ka gid sa iya sang iya sa ni guidance. Iya gid guidance, imugid pangayoon sa nga tuytuyan ikaw sa tanan-tanan mo nga himuon. Amo lang na siguro ang matugda ni Tita Wilma kag hindi gid kita. Hindi gid kita ya hatag bisan gamay nga pagpangduha-duha sa mahal nga Dios kay kabalo gid kita. Siya ang nakahibalo sa tanan nga nagakatabo sa aton kabuhi. Siya ang nagahatag sang pagtilaw sa aton kag siya man ang nakahibalo kung ano ang solusyon dira gani siya man ang makabulig sa aton, right? Okay, so sa aton man mga palangga ang mga tagpalamati any reactions ini suggestions na piece of opinion para sa aton sinipalangga ang mga tagpalamati. Okay, good. Welcome, good. Para sa aton text hotline pwede ka mo dira makapadala sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ada man ito na Facebook Live sa mga naka-online. Silingan ni Demarly Gonzaga. Good PM, action to it. Mag-comment lang ako. Tani beforehand, nanugid na siya.
kay ang kamaturan shall set you free. Right, gid. Insakto gina, ma'am, na? Inday Morley, thank you, gid. Inday Vina, nabatian mo na ang isa sa mga komento na maayo lang ina. Hindi na pagbasol, kundi makahatag man sa imo kasanagan. I am watching. Yes, Sir Rufino Era Gabino, salamat, gid. Sa kay Sir Eddie, Sir Eddie, salamat, gid ha. Mayong hapon, ara sila ni Nanay Isabel sa Victorias. Tita We, dapat magpakilala gid siya kay bata iya ini. Kay dapat sugiran niya gid ang iyabana, kag maayo tani kon ginpahibalo na niya ang iyabana sa una pa lang huuganit. Di ako yan, di ko yung mamasul kay natabo na ina, no? Kay hindi mientras nga maghupot siya sa sikreto sa iyabana, kay daw pareho lang na agin luiban niya ini sa gihapon. Kag bugat ini sa iya pangabuhi. Pray mo gid ang bana mo kay God. Trust God gid. Ay hambal ni Ma'am Virgie Olpinda. Salamat gid. Ay ho, insakto may mga point balahaw. Na may mga point ginaya. Karon talupang doon pag ginay nato ng iban nga mga mensahe mo siling ni Areo. Siling ni 1780. Good PM tawi. Pare kay Vina hambalo niya ang banaya. Kag pagtagan sang natabo sa iya sang dalaga pa siya. Bata mo na day kag dugo mo gina. Go Vina, magpakilala siya sa anak mo. Magpakilala ka na sa anak mo. Okay? Slam. Inday Vina, I assure you nga maintindihan ka gid sang barna. Mag-go na. Magpakita ka na sa bata mo. Di ka nami ka mga supportive sa ila. Di ba la? Oo, siling gani ni 9803. Ma-advise ko sa imo day, istoryahon mo ang imo bana, kag isugin mo ang matuod kids sa natabo sa imo dito sa Dubai. Agud mabalaan sang bana mo. Maintindihan ka na niya. Pray kagid kay God. Kag magpakabakod kagid. Okay, mangayo pa siya textmate nga girl Dave. Yes, si Dave nagapangayo sang textmate. Ariya cellphone number 0909-563-9803. Again, 0909-563-9803. Okay, enough lang nanay. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng pila ka mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa Kay Nanay Isabel dira sa Victoria City, padayon man ang pag-monitor kay Marley Gonzaga. Yes, thank you, good ma'am. Siling ni Inday Merazol Gonzalez sa Turnea. Mahati tawe pa shout out kay tatay ko Edison Gonzalez. Senior, may senior pa na monitor gid kami permitita. Salamat man ara man si Ma'am Christine Minies. Ma'am Christine Minies Villalobos. May-ari man ni siling ni Ma'am Rita Jane Panonciales sa Kilon. Mayong hapon lang daara gono gaupod siya sa aton karon hapon. Inday Wilma Cabarles mayong hapon. Dira sa Isabela kag siyempre man dira kay Mami Pilar kag kay Mami Diana Consolacion na Dayin. Kamusta na ikaw? Sining ni Sir Armando Cabiles. Sa letter sender tita we tandaan mo nga i-bless ka gid sang God. Basta honest ka lang. Kay kami gin-bless gid. Kag ako gidya ang nagtawag sa Dios. Ako gidya nagtawag kay Lord Jesus, kag nagpangayo pa tawad, kag yes, siya gidya ang Dios. Basta be honest lang ato anyone. Amo na yang advice ni Sir Armando Cabiles, especially sa imo bana na Inday Vina. No, pila lang ina sa mga opinion nila kay nga basahon ko na karon din ta matapos. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Pero antes ko mag-horoscope, ay belated happy birthday kadayaon. Dira sa may Habhab Street sa Purok Magbinuligay, Nanay Nelly Malate, birthday niya gali kahapon. Sa imo mga ka-berks dira, happy birthday sa imo, belated lang galing, Nanay Nelly Malate. Yes, dira kay Nanay Arma mayong hapon, Arma Garcia, kay Lina Binet, of course, kay Chay Runya, kay Chay Pingot, sa inyo tanan dira sa may machine shop ni Junior Abner, sa ilan na Alex, salamat gid. Nanang Laida, Hilborion, mayong hapon sa imo nanang kay Dani, Dani,
Sige na tawi, alas 2:51 na Action Radio Philippine Standard Time. Maumpisa na kita para sa aton horoscope. Una ito ang zodiac sign nga, Aries. Ang mga Aries, mga natao Marso 21, tubtob Abril 19, ay Aries, suno sa imo horoscope, magpakatawhay ka lang na. Magpakatawhay ka, tulot timbang-timbangon mo, kag paminsaron mo sa maayo, antes ka gid maghambal, o kon antes ka man mag-judge sa tao, kung ano man mabatian, para malikawan nga makasala ikaw, kag malikawan man nga makasakit ikaw sa balatyagon, sang imo isig ka pareho. Isa mo kasuod nga abyan, nagapangayo, or mangayo sa imo sang advice. 4, 10, 16, kag 33, mga maswerte nga numero, pink is your lucky color. Ang mga Taurus, yes. Ang mga Taurus na tao Abril 20 tubtub Mayo 20, mga Taurus, mga sunod sa inyo horoscope, mangin maswerte kamo sa negosyo. Ina, kung umpisahan nyo, kung may plano ginman kamo, kung may no kapital, di ba? Kag suno sa inyo zodiac sign, abi ninyo mas maganami, kag magaayo ang kita sang inyo negosyo, kung ikaw ang mangin isa ka freelancer. 9, 10, 24 kag 37 mga maswerte nga numero, blue sapphire is your lucky color. Kadtuay na ito ng Gemini. Ang mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, Gemini, disiplina gid lang sa kaugalingon ang imo kinahanglan, kay nga sino sa imo horoscope, mainit ikaw sa paghigugma sa sindi nga mga inadlaw. Okay. Pamensaron mo man sang maayo antes ikaw magdesisyon. Gemini, 4, 5, 32, kag 42 ang mga maswati mo nga numero. Ocean blue is your lucky color. Kadtuay na ito ng zodiac sign nga Cancer. Yes, mga Cancer, mga natao Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Likawan mo. Likawan mo or ninyo ang wala ninyo ginapaabot nga bisita karon nga adlaw. May dala na sa nga chika nga makapainit lang sang ulo mo. Imbis nga mayong mudo mo bilog nga adlaw ay magubagid gini. Likaw-likaw lang anay sa mga marites. Cancer, 16, 18, 29, kag 39 mga maswerte nga numero. Jade green is your lucky color. Sa mga Leo, yes, Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, likawan, Leo. Okay, bisan masakit sa balatyagon mo, Leo, bisan masakit sa balatyagon mo, Leo, mapakigbatuan mo gid ang gustong baklon tungod sa kakulang sang budget mo. Kung mahimo unaha anay ang imo lang kinahanglan, no? Hindi lang magpataka dira. Kay karon kon kulangon ikaw man gihapon ang problema. Maswati mo nga numero 18, 19, 33 kag 42. Yellow is your lucky color. Ang mga Virgo naman. Yes, Virgo. Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Likawan mo lang, Virgo, karon nga adlaw nga hindi mag-init ulo mo. Or let's say, mangin emotional ka. Kay nga, tungod sang kadamoon sang trabaho mo da. Damo gid obra mo, ha? Relax, kalma lang. Kag-abi mo, subong adlaw, mapakita mo ang imo nga ihibalo, ang imo kaalam kag abilidad. 5, 7, 13 kag 31 mga maswati mo nga numero. Tangerine is your lucky color. Padayon lang, Tita Wilma. Kadto kita sa zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra mo ini mga natao mga Libra Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Libra likawan mo man nga maginit ang ulo mo karon nga likawan mo man nga maginit ang ulo mo subong kinanglan cool ka lang suno sa imo horoscope. Kag likawan mo mga sunluganon kag ang mga palalakog nga mga tawo para nga mangin malayo ikaw sa kagamo. 4, 10, 33 kag 40. Scarlet is your lucky color. Okay, sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22.
bagay subong sa imo na gid ang tiyempo subong sa imo sa impon sa kadamaan or let's say kadto sa mga celebration o kung socialization man hindi pagpaligara kung may imbitasyon kung may imbitasyon nga sa imo hindi pagpaligara, enjoy basta sa malapit lang. 9, 13, 37, kag 38 mga maswati nga numero. Maroon is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Ang imo trabaho nga wala mo natagaan atensyon sa manakaligad, matapos mo inakaroon nga adlaw Sagittarius. Kag-abi mo may ara ka, may interest ka man gali sa pagpasimpalad o kung, let's say, tilawan, tabi, paamo na wala na, may ara ka man gali. 2, 7, 12, kag 27, mga maswati nga numero, beige is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero, Justin 9. Ay, responsibilidad Capricorn, hindi pagpawala Gintugyan ina sa imo tungod para sa ila masaligan ikaw, gani hindi pagpawala itong bisang maayo at tubang nga ina nga may kabakhon. 2, 7, 17, kag 35, mga maswerte nga numero, aquamarine is your lucky color. Kag sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius, yes, Enero 20, tubtub Pebrero 18, mga Aquarius in your horoscope for today, ay kinanglan makigugyon man kamo sa sulod sa inyo puluyan para magmaayo man bulang pagsinalayo. Hindi lang sa inyo puluyan, kundi pati man sa inyo trabaho. Kay amo inang ginapangayo sang panahon sa karon. May misunderstanding sa work mo or sa inyo balay, abi solusyon ni ina Aquarius. Maswerte mo nga mga or ninyo nga mga numero 14, 15, 33 kag 42. Lucky color white. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Pisces, ang mga Pisces naman Pebrero 19 tubtub Marso 20. Abaw, ang mga Piscian may reward. May reward nga nagahulat sa imo sa paghatag mo sang bulig sa mga nagakinahanglan. Ang nagapanguna subong sa paminsaron mo magkaserbisyo ikaw sa tao ba? Good for you, Pisces, sa mga Piscian dala. Maswati mo or ninyo nga mga numero 3, 8, 28, kag 35. Your lucky color is Dollar Green. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon nga adlaw, Miyerkules, Marso 30 tuig 2022. Lingaw-lingaw lang niyang aton. Kay kita tanan nakahibalo. Wala sang nakahibalo, wala sang makapakot sa aton kapalaran adlaw-adlaw kundi ang aton lang gyud mahal nga Dios, no? Spices lang din naton adlaw-adlaw para malingaw kita. Imponto le stress, Action Radio, Philippine Standard Time. Ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Wala na si Tita Wilma sa panahon, pero good afternoon. Thank you, Gid. Natagapod sa itong siniiya nga hapon. Father Edwin Cadena. Father Edwin, thank you, Gid. Kag again kay Mama Glory Bell Mundia Brillantes. Thank you for watching.
Kag syempre, hindi gid ko malipat, happy 48th sacerdotal anniversary kay Father Greg Patinio. Dila sa City Heights, Sara na siya nasa subong. Father Greg, happy sacerdotal anniversary para gid sa imo. Okay, Sa siningabahin, si Tito Wilma magpaalam na sa wala na itong malabutan, pasensya na, pero buwas balik na naman kita kag mag-updenize sa This Is My Life. Ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin na sa inyo. Halin sa 1 Kings chapter 8 verse 57. May the Lord our God be with us as He was with our ancestors. May He never leave us nor forsake us. I can't say goodbye. Standby na sa matang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Dr. Alfred's Green Coffee.